sa sala, niyan daw sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan daw sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan daw sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa may kasana kasi Espiritu Santo. Siling sang ginsuburan sa karon kag sa gihapon kag sa mga tuig sa mga katuigan na tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, iwasan kami sa kalayas sa impyerno, pagdalhang tanan nga mga kalab sa langit, ilabi na giyan itong may dako nga kinahanglan sa imong Salos saluoy. makaluoy. O labing putli ang kasing-kasing ni Maria. Liso ang mga makasasala. Ang ikatatlong misteryo sa kasakit, ang pagturong-turong sa mga tunok. Kinadumdum naton ang pagturong-turong kay Jesus ang korona nga nahimo sa balagon nga tunokon. Ini isa kapagyaguta sa iya. Sang mahimo nila ini, ang mga soldado nagasinggit, mabuhay ang hari sa mga Hudeo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagbayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadahog sa mga panulay. Hinuno, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala,